Sa Good Vibes, inspector sang nahulog nga bus ang ginakabig nga baganihan matapos nga ginluwas ang kabuhi sa isa ka teacher. Pinakaulihi nga nakuha ang bangkay sing inspector sa Ceres bus number 6289 matapos mahulog ini sa banglid sa May Hamtik sa Antique. Ginakabig man siya karon nga isa ka baganihan. Ginistorya sa maestra nga ginkup-an siya sang bus inspector nga si Jose Glenn Javon Fandagani. Sang nahulog sa pilas ang bus gani wala siya matam-an. Makita pang isa ka text message nga ginapasapasahan nga nagasiling nga okay na ang teacher nga ginkilala kay Mika Marie Servano, kag residente sang Barangay Fatima, Tobias Fournier, Antique. Nabutang man nga ang pagkupo sa iya sing inspector ang nangin rason sa iya pagkaluwas sa aksidente. May naghimo naman sa mga posters online sa pagpasalamat sa kay Fandagani sa iya nga ginpakita nga pagkabaganihan. Si Fandagani ang isa man sa 17 ka mga napatay sa pagkahulog sang bus sa banglid. Ginkalipay man sa management sang Vallecar Transit ang ginhimo ni Fandagani nga sa pihak sang kritikal na nga sitwasyon iya sa gihapon nakuha nga unahon ng iban nga persona sang sa iya nga kaugalingon. Sa mga seminars ng Balaguro, yakin pati kayo namon sa ila nga priority nato kami ang aton ng mga pasahero. So may mga ara pa man kami dyan, mga kupdanan sa Balakars, na may mga amon sina ang balatsapon, no?